Sa number 2, may kumpirmado na nga kaso sa ASF sa Negros Oriental. Ginkumpirma ni Negros Oriental Governor Manuel Chaco sa Garbaria nga may yara na sa karon sang kumpirmado nga kaso sang African Swine Fever o kun ASF sa La Libertad, Negros Oriental. Dugang pa sa gobernador nga ginahulat pa nila ang resulta sang laboratory testing sa mga samples gikan sa sibulan kag amlan. Ginpasalig sa gobernador nga na-contain na ang mga kumpirmado nga kaso sang ASF sa La Libertad kag may mga ginapatuman na nga mga tikang para malikawan ang pagdamo pagid sang ASF cases sa probinsya. Damlag pa nagpagwa sang executive order si sa Garbaria nga nagaban sa mga buhi nga baboy kag pork meat products gikan sa mga lugar nga may positibo nga kaso sang ASF. Padayon karon ang hugot nga monitoring, surveillance kag biosecurity protocols sa nga Provincial Veterinary Office.